Iloilo City Council naghinyo sa Iloilo City Police Office nga ikonsidera ang pagpatigayon sang sugal sa mga namatyan. Yaring balita nga aton gintutukan. Ginhinyo ni Committee Chairman on Public Safety, Police and Security Councilor Carlos Avellana sa kapulisan nga hatagan sang konsiderasyon ang mga sugal sa mga namatyan. Sa privilege speech sang konsehal, ginasuportahan sini ang kampanya kontra illegal gambling. Apang pangabay sini nga pahanugutan kung tani ang pagsugal sa mga namatyan, ilabi na nga nangin kalingawan na ini sa mga tigulang. It is a way of keeping mourners around. Apart from offering condolence, mourners and visitors provide financial donation. May mga pumuluyo naman nga pabor sa ginaduso sang konsehal. Suno kay Manong Antonio, kung may sugal sa namatyan, mas madamo ang nagapulaw, kag hindi mabudlayan ang pamilya sang nagtaliwan. Di karon ko niniway sa kampangan muna kaya mugi malang lisang una nga tradisyon. Para kay Rosario, ang kwarta nga matipon gikan sa nagasugal, ang dako pa nga bulig sa pagpalubong. Makabulig sa may mga minatay nga mapalubong nila ang ilapatay, basin paano makabulig-bulig sa mga kinanglanon kung anong makakulangan. Una na nga ginpahayag ni PNP Chief General Archie Gamboa nga isa lang kalamesa ang sarang magamit nga pasugal kag sa tion nga magsobra na sa isa makabig na ini nga illegal. Caracruz, which is actually beyond already the intent of the law. So dapat talaga hulihin pag sumobra na. Luyag siniistoryahon ang Games and Amusement Board, PCSO, PAGCOR kag local government units agud maathag ang pagsulundan na tuhoy sa gambling activities. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.